Dugang nga signages kag suga, lano ipahamtang sang Leon LGU sa ginatawag S-Road sa Barangay Maliaw bangod sa pagkahulog sang van sa pil-as. Ini ang gintutukan ni John Sala. Ginakabig nga accident pro ng S-Road o kundalan nga may korte nga S sa Barangay Maliaw, Leon, Iloilo. Bisan gani mga residente sa lugar o kung mga tumandok sa banwa kung hindi makapangaman, may posibilidad nga madisgrasya bangod sa mabudlay nga dalan. Ano pa ihan kung baguhanon nga nagalabay diri. Matapos ang aksidente nga pagkahulog sang isa ka van sa kayang 16 ka mga pasahero sa pil-as, plano sang Leon LGU nga magpahamtang sang dugang nga mga warning devices o kung signages kag suga sa lugar. We already have nag-contact na kita sa DPWH at ang LGU natin kung paano nga mabuligan natin na ang project natin sa lightings para na mga portion na matulong masanag-sanag naman kag ma-avoid natin ang mga similar accidents in the future. Samtang sunod naman sa tagdumalahan sa kompanya sa mga biktima pag-aabagahon nilang tanan nga mga medical expenses sa mga pasahero sa van. Natalana naman nga magwa sa ospital subong adlaw ang 8 pa ka mga pasahero. Kinakabig nga milagro sa kompanya ang pagkasalbar sa mga empleyado sini. Madumduman nga nahulog sang mga 20 metros ang van apang nakasangit sa kawayan. Rason nga wala na nagdalom pa ang ilang ginhulugan. Ang sagid niya ka dako nga factor man sa mo nga bis ka nagsulod ng kawayan sa passengers area, why gid sang may natuhog. Bis ka mo to sa gabla kadamo. So kag sagid nga naprotektahan niya kabuhi na. So why kami kabalo siguro sa pagpangandi man. Nagpaiway naman yung magpasaka pa sang kaso kung reklamo ang mga pasahero batok sa driver. Ginapahayag nga nadulaan sang preno ang salakyan, rason nga na aksidente. John Sala, Western Visayas.